Giningadlan ni former Ako Bicol Representative Zaldico si former House Speaker Martin Romualdez nga mo ang ginaaligar nagpahog sa iya nga patyon siya kung magpagwa siya sang mga revelasyon. Sa party sang statement ni ko nga gipagwa subong lamang gahapon, ginpahayag sini nga gintawgan man siya ni Romualdez kag ginabalan siya nga delikado para sa iya kung magbalik siya sa Pilipinas. Sano pa kay ko, sang Marso tuig 2025 pa lang, may mga pabati-bati na si Romualdez nga tiruhon siya kung may ipangbuyagyag siya. Ginaligar man ni ko nga base kon may mga individual nga mag-hire sang pulis, agod nga patyon siya samtang yara siya sa presohan. Wala pa sang sabat ang anay House Speaker kaangot sa sini nga alegasyon. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rob out on me or hire the police to kill me while in jail.